Mga sidewalk vendors may ginakabalak-an sa libre nga pwesto nga ginatanyag sang pamilya Cacho. Si Zen Kilantang nakatutok. Umpisa nga nakasaylo ang mga sidewalk vendors sa J. Ambasa Street nagaanto sa gihapon ng mga inisang manubo nga kita sa ilang mga ginabaligya. Apang matapos nga nagtanyag ang Cacho family sang libre nga rental fee sa ilang mga pwesto, tuman ang ila kalipay. Suno kay Manang Violeta, pabor sila sa pagpatahom sang lugar agud maganyat ang mga bumalakal. May sponsor man sila kuno di sa diri na baligyaan. Di mayo lang kay gaulan na daan, mayo man kun mainit. Di diri kami daan niya, mayo man mabaklan, mayo man kun hindi. Di pigado daan. Kalabanan sa mga vendor ang nagakabalaka sa ila balayran nga arkila sa masunod nga tuig. Kung subong early Christmas gift ang libre nga renta, may posibilidad suno sa ila nga magdoble ang sukot sa ila. Huwag man na advantage, magapasalamat namin nga libre, pisto kami di. Diba si Dasun tuig, tingog na na. Natural na dapat, gaan kami 1 year nga, nga wala bla bayad. Walang balan kung pagkatapos ang 1 year, kung pila nga among balayaran. Kambal sa tagiya, kung pila parkilaya sa amo. Di ko makaya malang namon, ti tsaga kami ko kung di namon makaya nga mo nga bagay, ti may kami mo, basi mabalik kami sa amo nga pisto mo na pangayo namon niya. Disidido naman ang tag-iya sang duta nga patindugan sang building ang lugar agud maorganisa kag mapaayo ang ila sitwasyon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.